Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa otsuna. Bulan sang Abril tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw. Natural wala iban dalagko nga balita COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Pero diri ako kahapon gintandog ko siling ni Mayor Sara Duterte sang Davao at tubangon ko kung anuman ang investigasyon sang DILG, National Bureau of Investigation, sa pagpabiyahe ko sang mga tricycle sa Davao City. Gulpi lang kumalma. Gulpi lang naghinay-hinay ang pila ka mga pahayag. Nanday Nograles Puerte, no? Nakibot ako. Siling ni Nograles, siling niya, pwede man na. Makapatuman sa ila kaugalingon nga quarantine measures ang local government unit sa Gwa sang Luzon. Yan, pero importante lang nga nagasunod sila sa guideline sang Interagency Task Force. Amo ini ang reaksyon ni Cabinet Secretary Carlo Nograles anot sa question sa Executive Order number 23 ni Davao City Mayor Sara Duterte. Kadumdum kamo ngagin paandaman ni Nograles kag ni Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malayag si Pasig City Mayor Vico Soto bangod sa pagpanugot nga makapabiyahe sang tricycle sa iya syudad. Kadumdum kamo sina kag ini paglapas uno sa ila sang memorandum nga ginisyo ni Executive Secretary Salvador Miljadilla sa tong Marso 16. Ang guidelines sang Enhanced Community Quarantine nga iban ang pagbiyahe sa di pasahero nga salakyan, tricycle, kag iban pa. Amo ning order ti ginpaandaman si Soto sang Pasig ari karon o marangkada ang anak sang presidente, mayor sang Davao, si Sara Duterte. Nya, pabiyahion ko ang taxi, tricycle, kag iban pa dire sa Davao City. Akusar lang kamo, reklamo lang kamo, kaya atubangon ko. Wala ka pamirsa, si Nograles, humipo sila. In bylaw, ang ila sinigin sabat, kalmado. Relax kayo. May katahap gid man. Mabakod gid man no kung anak ang presidente. Sus, gulpi kumalma. Masyado kabuot kay Nograles. Siling niya, pwede makapatuman sang mga quarantine measures ang local government unit. Pwede. Gulpi bumaylo ang tindog. Sa una, hindi pwede. Sang iarangka ni Mayor Sara Duterte nga pabiyahihon niyang tricycle, siling ni Nograles, pwede gila nga. Mahimo na yan kung anong tikang sa mga local government unit. So, humumok. Pimiro, matiga, daw bato. Pag-arangkada sang mayor sa Davao, anak sang presidente, humumok. Ang bato nangin, bato.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Hoy, inom kita, DTX 500. Nga aman, ang DTX 500 may tatlo ini ka anti-diabetic properties. Ang charantin nga nagapanubo sang glucose, bisin nga nagakontrol sa inyong blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Amo ini ang DTX 500. Imuunta ini nga batasan nga mag-inom adlaw-adlaw, labi na gid subong sa kapeligro sang panahon dala sang COVID-19. Kinahanglan mabakod ang aton sini lawas, mabakod nga mabato sa anuman nga pamalatian nga mahimo nagaabot sa aton pungsod. Adlaw-adlaw himuon ta nga batasan nga mag DTX 500 kita. Labi na kung may diabetes ka, taas ang kolesterol, taas ang blood sugar, panahon na nga mag DTX
500 kamo. Himuan nyo nga adlaw-adlaw ang paggamit sini para nga magbakod ang aton lawas. DTX 500, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Kahapon, nag-monitor kita kay Mayor Bing Leonardia. Kon ang Luzon, gin tagaan extension tubtob Abril 30 ang enhanced community quarantine diri sa aton sa Bacolod wala pa. Pero siling kahapon sa alkalde sa syudad sa Bacolod pananglitan nga magdesisyon siya nga palawigon depende ina sa sitwasyon preparado kuno ang syudad sang Bacolod financially. Ang buot silingon kon makadesisyon siya kung saan pwede man nga magdesisyon siya nga untato na sa Abril 14 ang enhanced community quarantine ang pila ka mga mando sang Corpio, Licorban, kag iban pa wala pa sang patod. So hulaton ta kung ano ang pamatod sang alkalde sa siyudad sa Bacolod nga nasandi gini sa pagtuon man sa ginbutang niya nga mga tao agod nga magpanilag, magbantay sining COVID-19, labi na gid kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, City Health nga opisina naton, kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Kay magatakop na nimo Abril 14. Si Presidente Rodrigo Duterte nagduso na ma-extension. Ang pila ka mga kasyudaran probinsya wala pa sang desisyon. Depende ini sa nasiling ko na sa pagsunod sang mga mando sang gobyerno lokal nga hindi magpasayang-sayang kag hindi hagad lagaw sa mga dalanon kaysa idalom sang executive order sang enhanced community quarantine pwede palawigon depende sa tawag naton circumstansya, depende sa sitwasyon. Pero kahapon siling ni Mayor Bing, siling niya mahimo kita nga kitang mangibabaw, mangin madinalagon kita kontra sining hindi makita nga kagaw kun mag-ululupod kag mag-kooperar ang tanan. Amuning magic niya ang yabis ang tanan, kooperasyon. Kag subuman ang pagtuman sa anuman nga mando sang aton gobyerno, nasyonal, lokal, kag probinsyal. Kung magsarurot, kag magnubo ang kaso, posible, balik kita sa normal nga pagpangabuhi, kabay pa. Nga wala na extension ini. Kay porte na pag-antos sa pumuluyo, gabi naliskad ng ekonomiya naton, ang mga negosyante gakuriit na ang pinakanubo naton kag wala sang income nga mga pumuluyo, gaantos na, ginagutom na, ginakulang na sa pagkaon. Kabay pa nga matapos na ini, kooperahan ta ini. Kung ano nga mando sa aton gobyerno, sundon ta para nga magbalik na kita sa kinaandan. Ay, hidlawon ka man ay, na maglagaw-lagaw, hidlawon ka mga daw hilway ka bala, magkadto ikaw sa mga mall, magbakal ikaw sa mga grocery store, magbakal ikaw sa mga bulong, maglantaw-lantaw kasi niya magpulo pangapi, abi nyo, makahilidlaw man. Pero konti, magagag kita rito bado, nga hindi kita magtuman, sige gyapon ang lakwat sa kagala, padayaw-lagaw, kita man gyapon ang magaantos. Kaya kung mag-extension ini siya, sa nasiling ko na, sirado ang mga negosyo, sirado mga restaurant, kakuntani, makapulupungko, makita dira, kag hindi kita makaupod sa grupo, bisan paano, nga maghikap-hikap sa nagahulas nga butilya, kag magkutso-kutso, abi nyo, makahilidlaw man. Tipro kung magpasaway kita, manginritubado kita, kita man gyapon na mag-antos, buwas damlag. Hindi bala mo? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Mabalik kami pagkatapos.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 52 na. Ariho, loan na kamo para may pundo kita sa sulod sang puluyan. Loan kamo nga masyado kanubo sang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Diyan kamo makadto. Dira kamo kadto sa Pederlep Lending Corporation. Ara lang sa 2nd floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang sila sa satellite nga opisina para mangin mapos para sa inyo. May ara sila dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ang Metropolitan Lending Corporation bala. May ara man na sa corner Yungke, sa Dalan Goria, La Carlota City, may ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. Pwede ka mo kakadto da para magproseso sang loan nyo. So, kung loan ang inyo subong ginapangita para may pundo, sa sulod sa puluyan, nubo ang saka, Pederlep Lending Corporation ang kadtuan. 2nd floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Tagdaganay, podpaks, kagiban pa, padayon. May ikadwa naman nga tagdaganay. May mga amelioration program para sa mga pigado naton nga mga utod. Pero, ini balang palayag sang chairman sang House Ways and Means Committee, kahapon bla, si Joey Salcido, ini balantaya naman kay siling niya, dapat nga ang tanan nga Pinoy makabaton isa tubtob 2,000 nga emergency cash assistance ba dumayo man sa mga middle class nya kay hindi lang pigado ang matagaan sini sa 1,000, 2,000 para sa mga middle class. Ambot silingon ang hulustuan ng income pwede makabaton kag makita naton nga sa bilog nga pungsod Pilipinas 10% lang niya ang mga manggaran, milyonaryo, bilyonaryo, kalabanan niya middle class kag imol nga mga kauturan. Hindi lang pigado kuno siling nila sa gobyerno, pating middle class pwede makabaton. 1,000, 2,000, maayo naman ibisan paano, no?
90% sang aton populasyon sa pungsod ang makabaton sini. Ginklaro man nga per head ang distribution sa isa tubtob 2,000 kung hindi ka manggaran. May kuha naman masadya naman nga dibatihay. Kinanglan na plasta ni maayo kay kwatan mo. Basta tagay gani may reklamo. Amo na siling naton bala. Kung si Mayor Bing pa niya, wala kokbati yang halin sa una. Basta managtag sa mga podpa kagiban pa, nga wala reklamo, may reklamo gid. Tiyan mo niyo. Halin sa tagdaganay sa nga aton mga imol nga kauturan, 6,000, 12,000, Mayo kag Abril, may mga gaagunto na, may mga reklamo na. Tiyari pagido, ining ginaduso nga tag isa tubtob 2,000 sa mga Pinoy, 90% sang Pinoy, nga middle class makabaton man, ini balantayan naman ay kabudlay. Amo na sila naton, reklamador yung Pinoy mo. Ginatagaan na, gareklamo pa. May man ang reklamo kung liti mo. No? Wala gidya problema. Kung ang iban gabaton 5, kag 2 lang imo, di reklamo ka. Amo natural na iya. Pero kung uluhustuan ang tanan, kag ang iban di kabaton, magareklamo, hindi mo na husto. Kaya klaro man siyang gobyerno, hindi tanan ang makabaton mo. Sa Bacolod, 600,000 ang pumuluyo. Ti mga sobra sa ka 100,000 lang ang makabaton. So, damo-damo yung 400 mas ang wala makabaton. Ti ginaklaro mo na sa gobyerno. Galing tao mo na yan mo. Pagsiling tagay niya, wala ko daya. Puerte, no? Ang reklamo, okay na. Pero sa nasiling ta, ang reklamo nga stobla, nga wala lamod Malaysia. Reklamo ka, okay na. Ang tanan-tanan may kinamatarong nga magreklamo, basta husto. Amo nang siling ka klaro, naging nga hindi tanan makabaton. Inaya klaro na. Galing kay mati may tawagid nga natagaan na mareklamo pa. Kung hindi makabaton, mas nagin nga nagareklamo. Da wala pa salamat bala. Ang ginatandog lang sang pila ka ara sa social media, ang wala makabaton, pero ang tanan-tanan nga dihamak ka nakabaton, wala man laging tandog, kagin pasalamatan. Ang isa, 2, 3 lang nga reklamo, hagad layala, balbal nga balbal. 3, 4, ikumparar mo sa pila kalibo nga nakabaton, wala man laging dayaw to, wala man laging tandog nga nakabaton. Ang wala makabaton nga may mga reklamo, ang isa may Malaysia pa, 2, 3 hagad na tutok kag balbalon, kabalbalon. Di ko tani, gitutukan man na to, gagin pasalamatan, ang ninibo nga nakabaton, makita mo gibala ang may Malaysia nga pagbutang sa social media. Nami maning social media, kung ang tao hindi mal edukado, kung ang tao may alam na nadalabla sa kahikaw, kag ang iban nadala sa politika, ang wala makabaton nga isa, amo tong tutukan niya, ang libo nga nakabaton, wala ya gintandog ya. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 58. Babalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2 na Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig tinlo, pabakod nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula. Resulta ya nagwa ang Evergreen Herbal Capsule. Nami ni siya. Kay kun masyado kataas ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, iban-iba na niya. Pero ang manami, kay kung kulang ka vitamina, katulad sang zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya. Amo na ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Gamito naton ini ang Evergreen Herbal Capsule sa karon sa kadelikado nga panahon. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado man sa Food and Drug Administration. Mabakal ini sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, GBX Pharmacy sa Binalbagan, Alice Drug Store sa Hinigaran, Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,